Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong adto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-28 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan oks lang aton sining pagsinalayo. Sa sining adlaw mga kaaksyon kabayon nga yara lang kamo sa maayong kaimtangan. Durante nga nagahilapit na ang Christmas Day, may 27 dias kita nga rabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 34 dias before pa man mag-New Year's Day. Inopdanay kita mga kaaksyon, tubdob kita sa tagnalaw na media sa pagdulong sa mga reports, mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita national gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Bed capacity sa 4 ka mga district hospital sa probinsya pagadugangan pa. May balita man kita sa patrol sa dili lamang madugay, reporting live sa Banwasang Pontevedra. Ini may kangtanan sa isa na naman kakaso sang paghimulos. Ang masakit rin kay batang biktima, patay ining biktima sang paghimulos. Balita naman sa Bacolod City Government Center, firecrackers vendors nagumpisa na sa pagtukod sa mga kiosko sa likod sa Pope John Paul Tower. Samtang sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kapulisan sa Police Station 6. Upod sa pamilya liwat nga makikita sa grupo sa napatay nga homosexual. Agod nga magkuha sang dugang informasyon angot sa iyang kamatayon. Balita naman sa patrol opisyal sang Barangay 2. Diri sa syudad sang Bacolod magahatag bulig pinansyal kag food pack sa mga nasunugan kag napatyan kay nasangaga. Balita naman sa special assignments. Balita ni Aksyon Artay ihopon kandaan sang tanan nga mga LGUs angot sa ginapabot nga pagsulod sang bagyo ginmando na sang Office of the Civil Defense o kon OCD. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang Sipalay. Igabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, hacking incident na tabo sa Purok Balatong, Barangay Hill, Montilla, syudad sang Sipalay, biktima Pilason. Balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 54 anyos nga lalaki. Nagapangatubang ini sang kaso nga pagpangawat voluntaryo nga nagsungka sa mga kapulisan. Balita naman sa kay Arnolfo Salmorin gikan sa Calatrava kag San Carlos area, isa ka persona nga may kaso paglapas ng illegal gambling arestado. Balita sa national, Presidente Rodrigo Duterte maghahatag sang dugang incentive sa mga Pinoy nga atleta nga makakuha sang medalya sa SEA Games. 2020 national budget maidid nga usisaon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag maki-update ta karon sa lakat sang panahon upod gi Aksyon Dorel Cabato gikan sa DOST Pag-asa. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:09 na nga aton oras. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinayari ang resulta sa aton siling small town lottery o kun STL sa siling adlaw sang Huwebes, November 28, 2019. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag 1, liwat 4 and 1. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang pilihan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan responsable na pagbalita padayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang Aksyon Balita, Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Buliki. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:17 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na sa sunod-sunod nga mga reports nga inyo sining mabatian para sa imong pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon ta pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagahatag bulig panubo sa imong blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ini online, kag pagpa-deliver sa inyo nga mga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page nila sini, pwede ka mo kapadala mensahe, Kalusugan Yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:18 na. Kantuan ta ng mga report sa aton sining mga action reporters. Unahon ta ang news center, naka-standby si Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Duterte nga maghatag sang dugang incentive sa mga Pinoy nga atleta nga magkakuha sang medalya sa SEA Games kag 2020 national budget maidid nga osisaon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kag update anay sang sining sa sining bagyo nga nagaigo sa pila ka bahin diri sang pungsod Pilipinas. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari si Aksyon Dorel Cabato sa News Center nga mga balita. Aksyon Dorel.
Yes, Action Rex, may to kag sa aton nga tagpalamati antes sa aton nga balita national. Update kita na sa Bagyo Kamuri. Kay man sa pinaka-latest nga update sang pag-asa, mas nagbaskog pagid ini kag karon isa na ka typhoon. Sa 11 AM weather bulletin sang pag-asa, katapusan ini nga lakit-an sa kalayuon nga 1,430 kilometros na sidlangan sang Visayas. Dala sa karon sang bagyo ang kabaskog sang hangin nga naglabot sa 120 kilometros por ora kag pagmadlos nga 150 kilometros por ora. Nagahulag ang bagyo sa kadasigon nga 10 kilometros por ora sa direksyon Nakatundan, Aminhan, Katundan. Samtang nagapalapit sa boundary sang pungsod ang bagyo, magahuyang pa ang hulag sini. Posible sa Sabado sang gabi o kung Domingo sang aga, ginapaabot nga magasulod sa pungsod ang bagyo kag pagatawgon ini nga Tisoy. Sunod sa pag-asa sa Lunes, Desyembre 2, magapalapit na ang bagyo kag magapaulan sa Bicol Region. Sa Martes naman, Desyembre 3, posible nga mag-igo ang bagyo o kung maglandfall sa Aurora area o kung sa Bicol Region. Sunod sa pag-asa, ang adlaw sang Martes kag Miyerkules, madason nga simana, ang kabigon nga critical days para sa Bagyo Kamuri, bangod magausoy ini sa Southern Tagalog. Bisan pa nga maghuyang ang bagyo sa tion nga magausoy sa Southern Tagalog, sunod sa pag-asa magapabilin ini nga yara sa typhoon category. Sa Domingo naman, ginapaabot nga magadeklarar ang pag-asa sang tropical cyclone wind signal number 1 sa eastern portion sang Bicol Region kag Eastern Visayas. Sa iban na nga balita nato national, si Presidente Rodrigo Duterte sa karon nagpahayag nga magluwas sa incentives nga yara sa layi, magahatag sang dugang nga reward si Presidente Duterte sa mga Pinoy nga makuha o kung Pinoy nga atleta ang makakuha sang medalya sa ginapatigayan sa karon nga 30th Southeast Asian Games sa pungsod. Sunod kay Senator Bongo, ini ang ila na istoryahan ni Presidente Duterte sa nga kahapon nga adlaw, apang wala pa man may buluan ni Go kung pilang ihatag nga insentibo o kung incentive sang presidente. Ginatun-an man sang presidente sunod kay Go ang paghatag sang Order of Lapu-Lapu sa mga magadaog nga atleta. Sunod pa kay Go, pang-engganyo ini ni Duterte agod mapataas pa ang moral sa mga atleta agod paayuhon ang paghampang sa piyak sa mga kontrobersiya nga ginapatubang sa SEA Games. Nahibaluan nga sa idalong sa nga Republic Act number 10699 o National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act, makabaton sang 300,000 pesos ang atleta nga makakuha sang gold medal sa SEA Games, 150 pesos sa silver medalist, kag 60 pesos sa bronze medalist. Madumduman sa Oktubre lang, may pila ka mga atleta nga nakakuha sa mga gold medal, silver, kag bronze ang ginhatagan man ni Duterte sang dugang nga reward. Samtang nagapanawagan sa karon ang Malacañang sang ceasefire angot sa malapit na nga pagbukas sang SEA Games buwas nga adlaw, Nobyembre 30, 2019. Naghingyo gid ang Malacañang nga padayuno na lang ang pagpang-bash sa kun matapos na ang SEA Games sa Disyembre 11. Samtang sa katapusan nga balita nato national, ginaabi-abi sang palasyo sang Malacañang ang pagpasar sang Senado sa 2020 General Appropriations Bill akon GAB sa ikatatlo kag katapusan nga pagbasa kahapon Miyerkules. Sa boto nga 22-0, wala sang negative vote kag abstention, ginaprobahan sang Senado ang 4.1 trilyones pesos nga national budget para sa masunod nga tuig. Wala nakaboto ang napreso nga si Senadora Leila de Lima kag si Senator Manny Pacquiao. Una na nga naprubahan sang Kamara ang version sini sa 2020 budget sadto nga Setyembre 20. Magatipo na ang Bicameral Conference Committee agud talakayon ang kinalain sa ilang mga bersyon sang 2020 budget. Sa isa kapahayag, na palayag ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo nga nagalaom ang Malacañang nga hindi madelay ang pag-aproba sang BICAM sa 2020 budget bangod sa partisan discussion. Samtang, nagpromesa gid si Panelo nga maid-id iningaw si sao ni Duterte ang ginaduso nga 2020 national budget. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Kabatu, na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, balita, banat, bulig.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 na nga oras. Sige, samtang masandukot pang preparasyon sa babaw sa lamisa, kadtuan tanay mga report sa aton sining mga action reporters. Ginasigahong kuning halos kalabanan nagapreparar na sang palanyagahon. Kaunta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Oplan Dakop promo. Lang taon-taon din siya nakapangdakop, din siya subong mga inoras, din siya nagpanutsot nga dalong balay ni. We have Aksyon Alvin Graba sa aton sining nga Oplan Dakop promo. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayahan ang nadakpan? Oplan Dakop promo. Sa Oplan Dakop promo natin, we have Aksyon Alvin Graba, din kasubong Aksyon Alvin. Sa mga pita. Mga pi ha? Oo. Sa dinta mga pi? Sa kapihan. Kapihan na da? Oo, kay lanogit ang imo sining program sa Action ba? PPP. There is kapihan sa Barangay 39. Sa likod ng kapihan ha? Oo, sa likod ng kapihan niya, sekreto lang. May tsangging at tubang? Oo. Mo nang ginakapihan namon permida guro? Ay, gali ka? O sa ngara kami da sa isa ka gym Yes, sakto na. Amo na? Oo, medyo uroonhan dyo tayo sa isa ka gym. Muning Ang iyang sa kapihan picture ay- mo. Yes, Action Rex. Tapos Ari ko sa likod. sa likod ka nga porsyon. Likod ko nga porsyon. Kay ari diri ang kape, pili ka diri Namits da sang kwan sang Bisaya lang nga kape. Oo. Ambot lang ko si Sir ang amo ni ang manugtimpla sang Si kape. Sir siya na. Si Sir atong si hindi na lang. Sir, ano gali pangalan mo, Sir? Bong Magbanwa. Si Bong. Magbanwa. Oo. Oo, pero ang yan nga kapihan siguro, Magbanwas Cafe. Manamits na da nga kape na da. Oo, sikretong timplado mo, Sir, pero Nang may lamisa da sa likod? May lamisa sa likod. Amo na? Yes, sir. May lamisa sa likod. Gitna Oo. Diri ka gali. Suki mo ni si Action Rex. Suki ko na. Gipos-ipos lang ko na magsunod kami da sa grupo. Dire. Ara gali na. Anyway, sir. Karon tudloan mo ko kung anong sikreto sang manamit nga kape. Pwede man. Pero antes na tagaan ko siya na premyo kay naaktuhan ko siya Action Rex nga nagapamati gid sa imong program. Sir, naaktuhan ta ka nagapamati sa Action Radio, no? Sir, ari ang premyo mo. Isipan ang premyo mo. 1 2 3 4 500. Kamahal sang pagtudlo sang kape 500. Pero namis na ka kape niya? Oo. May paman pa nga isa ka tubig da ka namits gid. Yes, Action Rex, no? Sir Bong, pila na gadi edad ta? 55. 55 ta gadi mga magbanwa man, magluwas diri 39. Sa Iloilo gid Sir nga abi Action Radio ang imo sini nga ginapamatian. So nang pagbukas ko sa kagawon, Action Radio rin ako nga mamatian. Paano na sa gabi? Hasta na sa gabi. Sino ang paborito mo? Si Rex Cantong, si ang customer, of course. Si Eric Magbanwa, at si ang Tianggera pa? Ang Tiangge, ari pa, Action Rex, no? Ari kita man sa likod sang Tiangge. Oo, gani. Oo, ari kita sa likod sang Tiangge. Tupad naton ang mga ang mga maling tuludan ni termos. Puno man sang kape, no? Ayun, sige sir. Sir, salamat gid sa imong pagpamati kay at least natuhan ka namon. Tilawida ning manamit nga coffee ni sir. Ay, oo. Oo, dapat bayad ka gid ha.
Aral na yun, libre lang Napatian kayo ba? Yan mo. Aral na yun, libre. Mayo na. Oo, mayo na. Nandito ng kapihan ni Sarda. Oo, salamat gid. Wala na sang kapin kag kulang manamit gid magbanwas kape. Wow, hambala siya bla kada Domingo sang hapon ara kami daga coffee siya. Bisan basta maghapon na basta may practice na sa gym la. Oo. Kada Domingo gali siya practice na sa skilled mo sa gym. Oo, sa basket gym. Amo na siya. Amo na. Makita rin mo sa Action Rex. Tuduan mo man sang sekreto. Kung paano magtimpla sang kape. Hindi man kung sa mga try sa. Perti Action Rex rekta diri sir yan ang purok Katilingban 1, Barangay 39, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Angot sa ato sininga Oplan Dako Promo. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati. Oplan Dako Promo. Mati lang. Congratulations sa isa tada ka amigo sa kapihan Magbanwa. Parinti ni Aksyon Eric Magbanwa, kag ni Mark, kag Ems Magbanwa. Parinti nila ni kiti Magbanwa mo. Pero namit sa dang kape. Para dagri si Aksyon Alvin nakapamulya sa Barangay 39. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:31 ng aton oras. Ginalas lang ang tiyempo ta. Unahon ta ng report gikan sa kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. May kang tanan sa sining firecrackers vendors kaya kumpisa na sa pagtukod sa mga kiosko sa likod sang Pop John Paul Tower. By December 1, manog sugod ng baligyanay dira sang mga firecrackers. Hibalon tabing sitwasyon upod kay Aksyon Dale Salazar. Sa balita, Aksyon Dale. Yes, Action Rex. Subong simana nag-umpisa na sa pagtukod, pag-construct, no? Kining mga kiosko kag stalls ang mga firecracker vendors nga luyag mag-negosyo sa bulan sang Disyembre diri sa may likod sang Pope John Paul Towers along Dalan Rizal o sa may Clementian area siyudad sang Bacolod. Action Rex. So kaina sa pagpadulong naton sa firecrackers and Action Rex ang bandid tote na human na gidman ginakulat na gid lamang nga maka-issue ang Philippine National Police Regional Civil Security Unit o kon PNP-RCSU sang ilaring permit nga magabaligya sa palupok. Action Direct antes nga mag-display sang ilang mga baligya diri sa may firecracker zone sa likod sang Pope John Paul Tower. Action Direct sang iban nagahingagaw man sa pagpamulpog dito, pagmartilyo, pagbutang sa mga atop, no? Kay National Direct nagdanan ng sobra 50 no sa mga kiosko ang napahamtang dito sa area ng firecracker zone. Pero sa pag-chat naton kay Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamulo ng Task Force 2019, 71 sa mga firecracker vendors ang nag-proseso sa karon ng going ang pag-process ang ilang special permit action Rex, no? Ining 71, nubo ini siya lang kay last year, 72 pa mga firecracker vendors ang nakabaligya sa firecracker zone. Pero sa mga 2019, may isa nga wala nagdesisyon, no, nga hindi magbaligya subong nga bulan sang Disyembre. Impatad ni Pinada nasunod siya ining mga nag-process sa karon sang permit ang yara sa Provincial Civil Security Unit nga mo Action Rex ang mag-approve sa una, no, sa ilang mga documents antes ini nga pa-aprobahan sa region. Gina-require man ng mga firecracker vendors na magpakangkang sang fire extinguisher, kag no testing, kag no smoking. Yung mga signages dito sa may firecracker zone. Kaya ito na kay sa Pineda, target niya sang PNP-RCSU nga before December 15, maka-issue na sila sang special permit action Rex sa that time nga makabaligyan na, no, ini nga masobra 60 sa mga firecracker vendors sa mga palupok nila sa likod ng Pope John Paul Towers. Sabahin naman sa mga barangay
Sunod at may 45 na kabarangay sa Bacolod ang nag-submit sang designated community firecracker zone. May rapatang 16 nga ginahulat ang task force sa Putok 2019. Si damo naman nag-apply din? Damo naman nag-aplikante? Actually, sunod din kay Sir Pineda, damo na ang estante, ang mga kiyosko na napahamtang. Ang ibang ganili ko na kompleto, ang ibang may kulang-kulang pa, may mga martilyohan, may nakatabo, no? Ina-finishing na lang ang pila sa mga kiyosko sa ining mga negosyante ng Palupok Action Rec. Dapat wagid sa magbaligyada sa downtown area nga patagobla, dapat istriktuhon na sang concern agencies ta? Bawal mabaligya outside ng firecracker zone. Even sa mga barangay, yung mga tingi-tingi, isa, dua, kapalupok, triangulo nga ditan sa barangay, kung may mga complainant, sila makikisuran mga video, ang pwede di siya nga mareklamo sa kapulisan o kung sa task force action Rex. No? Kaya pwede naman ang designated firecracker zone sa Bacolod City nga baligyaan ang palupok. So mo na siya sa likod ng Pope John Paul Tower Action Rex. So far, sa mga bahay naman sa barangay, may 45 lakhs sa mga barangay ang nag-submit sa ilang community designated firecracker zone. So kung muna siya ang lugar nga pwede makapalupok ang ila mga residente. Pamatin natin sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Actually, ang nakaano is 71, no? Ang nagtapos na sila, no, ng classes. Inagda yun, subong harap sila sa RCSO sa province. No? Inang dayon na alaw na sa province nga mapirmahan sila para masubmit nila sa region ang ilang permit, no, for process para nga magawa ng ilang lugar na ang special permit. Hindi ang permit na gid from ang permit na gid permit to operate retail. Permit to retail. This week lang gid sila nag-start construction, sir, no? Oo. At sinalek na patihan ang tingog sang task force sa Putok 2019 head Executive Assistant Ernesto Pineda. Hanggang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, lasontang balita ni Action Art Hopon sa special assignments. Ari kandaan sang tanano nga mga LGUs angot sa ginapabot nga pagsulod sang bagyo, ginmando na sang Office of the Civil Defense o kon OCD. Yaring detalye pod kay Action Art Hopon. Action Art. Hindi maghatag sang kumpiyansa mo ng palungyan sang Regional Director sa Office of the Civil Defense sa tanan nga mga LGU nga sadtong nagligad pangadlaw ginhatagan o papanawagan niya na sang direktiba para sa ila sini nagkakaigong pagpanghanda mangod sang ginapaabot maulanon nga tiyempo sa weekend dala sang bagyo nga si Tisoy. Sunod na kay OCD Regional Director Jose Roberto Nunez. Sila nga uldong nga ang forecast ng pag-asa doon nagtimbuok gawa siya o paibabawang direksyon niya. Pero ang ulan na mo ning halalungan ta, kag sila nga sa mga LGU, kinanglan, hindi gid kamo magpatumbaya sa pagwa sa temprano, pang-advisory, kapin pagid sa mga kabataan, no? Kung kinanglan ni kansila ng klase, kung madamo lang ulan, temprano pa para hindi na mabutan sa langalang kag delikadong mga estudyante nga makagwapa. Sa publiko may panungyan man siya nga dapat kamo mismo ang magdetermine sa sitwasyon kung sa tingod nga magsulod na sa par ining si Tisoy. Yaring palayag ni OCD Director Jose Roberto Nunez. Meron na tayong pinalabas Action Art, no? Pinalabas ng mga memos in also for the preparations and preparedness ng bawat LGUs natin. Even though na si Tisoy ay papunta naman ng taas, no, based sa pag-asa, but yung preparedness natin since na malapit tayo sa ulan. So, in fact, Negros Occidental nga a few days ago nag-declare na yung ibang areas natin ng no classes
Tapos yung rainfall natin, mapalakas, even though yung bagyo ay medyo natataas. Same din sa bagyong Tisoy, kasi ang route talaga, I mean, yung track niya, supposedly, from the start, tatamaan si Masbate. Kaya nagpalabas tayo kaagad ng alert notice sa ating MREMO ahead of time. Ang mga action sa palayag ni Director Nunez ang OCD. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo. Hupon nula sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments, Action no Radio, Philippine Standard Time, last 12:40 ng aton oras. Kadtuan tang report ni Action Brian Morden, direkta sa Banwa sang Pontevedra. Angot sining panibag-o naman nga kaso sang paghimulos. Nami ni pangutlan na lang kamumuo ning nagapanghimulos ni mga suspect lang. Kamumuo lang nga ning utlon, no? Para magkaladudla mga animalis ni. Huwag nagid ni obrahon na. Yari ang kaundan sang report exclusive ni Action Brian Morden sa lugar sa Banwa sang Pontevedra. Action Brian. Action na Rex, nag-report kita exclusive di diri sa isa ka barangay sa Banwa sang Pontevedra. Kining isa ka kuan naman niyo, isa ka krimen. Involved diri ang isa ka 5 ka tuig nga bata nga babaye nga nasapuan ini siya nga patay na kagabi sa kilid sang suba palapit diri sa puloy-an sang biktima. Action Rex. Kagining 5 ka tuig nga bata nga babaye nga ini, isa ka kinder student ini, no? Kag kuan ini siya inang nagapulupungko na diri kahapon sa ilang sining nga puloy-an. Kag ginhapit ini siya sang suspect. Ang imo ni nga video ni dra na nga lugar sa ilabalay na? Yes, amo ning puloy-an Action Rex atubang ginagawa to video subong. Diri na ang bata halin kahapon. Okay. Nga sunod sa report, nagatulutan aw ka TV, hinapit sang suspect. Nagang suspect nga ginatudlo diri Action Rex, hindi iya lalaki kundi babaye. Babaye, tiya sang suspect ay ni sang biktima utod sa iya sinya Iloy Action Rex. Kag nadakpan naman ini gani ang nasambit iya nga na suspect sa sining nga mga opinion. Now, ipasaysay ko lang di sa lolo, step lolo Action Rex, kung ano ang natabo kahapon, sining nga sabit iya nga 5 ka tuig, kay wala ini sila diri pero may gamay siya nga nakuha nga mga kwan abe, ari ang step lolo, sining nga sabit iya nga 5 ka tuig. Sir, sa Action Radio, tapasin siya sa disturbo. Sa Action Brian Morgan. Kasi kami abi, sir, ano natabo dito kahapon? Ang inalinan, ang panawayang, antes may manawayang, naglakat sila nga duwang nablos siya, bakit to sa isa pa. Kaya kami nawayang, puli ko ya, alis may panawayangan, mga alas 3, ari na di ka katungko. Kuning biktima? Oo. Ay, ang suspect, ang biktima ya, wala ka puli. Malilas do sila naghalindi. Wala una nga na mga ginimo ya, mga butang mo alas 2. Pagka puli ko yung alas 3, ang suspect, ari nagaya lang tao sinisulod. Okay. Kaya ang biktima siya, wala na din sa tuli. Pero upod sila naglakat sa mga launa na? No, upod sila. Okay, tapos sir? Pagka, kuhain na ko kung wala mo natulupang dan, kundi ng bata. Wala namang pagkalasay, nga mga imos niya po ng lula, na moto. Natin kundi ng bata. Amo pagka naman kita kami. Wala namon igin pangita mo to. Dito namon kita sa misapa. So sa diri sa survey ba na sa may gina-istorya sa imo o para nga sitwasyon na kipan ito suspect? Wala no. Pagkapasimple mo, normal mo lang sa diri. Kung siya wag sabi do ito mo may nasuraran tayo na naglayan sa giho niya wala man na sa treatment. Why mo? Amo lang nang iyagi na mawalan taw TV, mabungko. Why man man siya tambay-tambay. Hindi sa gawis ka dire ka sa tulog yung dire kita. Sining suspect nga utod sa nga Iloy sa biktima, anong paglantaw niya sa iya? May diferensya, may una niya? Hindi kaya isang una daw ka, ginasa po may adik. Paano natumbok siya niya suspect? Bakit ang pinakatapusan nga utod sa biktima?
So pagkatapos, so doon mo yun siya, yung pangita nila. No, kung kita na mo kung gaya ng gabi ito. Hindi, wala nakapuli mo. Kaya mga mga tingin kung nano, gutom na itong bata. Huwag man na yung di pa mangkod ng suspect kung hindi nang yate nga ang yate nga upload? Kaya mangkod. Sa batya niya, pagpuli na mo, nagupod na sa, para kung nagkasunod siya likod. Pero niya, din mo ginbilin, niya dire. Kung dire mo ginbilin, niya wala ding bat, wala ding mo inablos. Nagbulig na sa pangita nabi? Oo, nagbulig siya. Pero mo daw, isa lang pagkano ba, ano sa diyon? Bulig mo sa diyon. Bulig mo siya? Oo. Kung pagkakita niyo kagabi, anong reaction niya? Kaya ginalantaw naman. Why mo sa kang baldi? Wala man. Ito mangkot naman siya, ba't siya nag-ibang sa to? Why na naman yung bamangkot. Kaya pagkano, hari na siya nagsulod yun, ginpa, ano siya naman hindi makagwa. Oo. Why man sila gaway away ng biktima? Gano hindi sa gano sila gaway na bro, hindi sila nga away kaya nga, no? Oo. Okay. At hindi po kasalanan sa police station, eh? Oo, nadala. Sige. Direct to be kay Mr. Bipat. Ang Bipat, sir, salamat din. Okay, sir, sa inyo pagpangita kagabi, anong sitwasyon kung bakit may baybay ito? Pagsaso ba? Antes na kami nagpangita, naggadto na tong ginikanan sa kumpak sa Mon Barangayol. Nag-report siya nga kapangayong bulig nga ang bata yan nadula. 5 katuiging edad kasi Ashley Miles ang pangalan. Kung saan pa nadula, kasi mga alas 2 sa nadula, hindi ko tigabdi na ni. Tingin Rico, ito aging later. Tapos na intikida nag-responde kami sa barangay ini sa Pontevedra nga ginpangitan ng mga 2 hours galing alas 6 hasta alas 7 alas 8. Tapos may nakakita nga dito na gali sa sapa ang bata nga kaya nakagwala na sang kabuhi. Ano ning ang ulo niya din nara sa tubig ang lawas niya? Ang yatiin sa Gapaygad, ang ulo niya dito sa Gapatunga. Ano lumos ayan ini? Ano sitwasyon? Ang ako niya pag-survive daw, hindi na lumos kay kung nalumos siya, mo ito kaluwi doon, mahabot mo ito din dyan. Kaya si PR pa namon, dali na lakdo na, hindi na-gid. Kaya kami mga bipat, training kami sa responder. Project, dito may pilato ko siya? Ang yadi nga talinga, nakadikan isang kalampay nga sa sapa. Tapos ang yadi nga agtang, may nagob. Tapos lampos ato. Pati. Tapos ang ginbalik namon ang nga ginsinsaya sang yagin namatyan to. Dito namon nakita ang kinilas ang mga suspect. Ang may damo to sing kwan sing mga na lugar mismo. Ano man daw din gano ito siya o dito sa ginpatay? Ay suno sa nakakita ang saksi. Mga launa, ang nakakita din sa baybay kasi ang bahay na launa pulo sa dito sa sapa, kaya dito yung balay, nanyaga. Isa man siya nga gininditan na yung mga bipats, pag iyang ginsaksiyan, ang ambalya, nakita yan ang suspect na ginaguyo din ang bata, pagkatutok sa sapa. Palin sa may medyo layo, sabi? Medyo layo, tapos nagbalik ng suspect, wala ng bata. Diyan na lang isa. Tapos, nangugas niya sa inabubon diyo kay damo sa lunang agula na sa sinilas ang suspect na ito naging ando sa saksi wala siya nang tulogin na yun o ano ang sitwasyon wala man kay wala igid na saksiyan mga siya ang nagkuhan sa bata mong ang ilang nakita ilang ang babae na ang nanginaw di ang nanginaw di amo nang gaguyo sa bata para kadto sa sapa. Pero pag tuloy dito, buhay pa siya. Buhay pa. Dalakat pa siya. Dalakat pa siya dahil nangatapkay sa kamot mo sa sapa. Dobo na din pa. Ang bata, may bayo pa nito sa bata. Sa sunod sa akong pungin blatter, kay gin-interview ko ang ginikanan ng Iloy, ano ang kulor ng bayo? Nga blue, ang blouse ka may ribiting pula, tapos may short. Wala naman ang kulor ng short. Ay pagkakuha naman sa bata, wala na panty. Blouse na lang. Wala ka shorts pa o wala na? Wala na. Parang ito dalong niya ka panakton, wala na yan. Maglasa din sa dalong. Sige. Ano tangalan tayo, sir? Bipats Commander, si Bastian Tausa.
Salamat din. Action Rex sa mo to, no? Ang Grand State Lolo kag ang bipat Action Rex. Ang suspect ni Action Bray, isa ka baye? Babae, Action Rex. Uy. Babae, utod sang iloy sang biktima. Utod sang iloy sang biktima. Pila edad yan sang suspect ni? Mga 24, sir, no? Suspect. 24 anyos, dalaga. Taga-Diraman? Dili mismo kay Star sa Siringat Puluyan, upod sila Action Rex. Dili sa Puluyan nga ini. Anong pagpaktis ang mga pamilya ni nga nahimo yan, di man? Amot to do, sila mismo do, di man kapati, galing kay, kung isa daw ginaabot-abot, sir, no? Do may diferensya, balang isang una-una, do may nervous breakdown. Do, amo nang ilang paghangop ni ang lolo, the respect lolo, Action Rex. Kaya ano ning rape, may rape gid man na tabo? Ang women's nga interview ta kay ina sang Pontevedra, may laceration ang kinatawo sang bata. Uy. So, ang diri gani ang lolo, ang step lolo, doon di kapati nga may laceration, kaya di sila kapati nga may rape na natabo. So, kaya ginsubiran ko siya, siya mismo naghaom-haom nga ba, siya laging insert ang kung ano nga bagay sa kinatawo sa bata, kapot, tudlo, basta mo na. Amo ng sitwasyon ay lapaglantaw lang kung ibasihan naton sa statements ng Women's Action Rex. So klarohon ko nito karon kung ano gibla nga kinatawo mabla nagsulod dira o kung isa ka ano nga bagay abi sa kinatawo sining 5 ka tuig nga kinder Action Rex. Pero sa nakita ni siya sa sapa-sapa to way ni panapton. Way na panapton ng dalom, way na panty, way na shorts. Sabaw na lang. Kag nagakayaon ang ulo, nag-aamboy sa tubig, ang lawas ara sa mala. Grabe, so, amo na nga sitwasyon. Hindi na yung suspect subong Action Bray? Ara na sa kapulisan sa Pontevedra PNP. Kaya kagabi, pag balo nila ni Lolo sa bata ni, nga daw siya ginang suspect, siyang upod, way na nila ginpagwa pa sa sining puloy-an nga ini Action Rex. Ginsaraduhan na lang nila, kag ginpaabot nga mag-abot ang pulis, kag may bipat man dire, nga nag-secure gila yun, kag gindakop siya padala sa police station mismo. Amo na nga sitwasyon. Pero mangkot at kay Lolo. Sir, anong pagkilala mo sa bata? Nang yung batasan lang? Ang biktima? Mabuot. Wala man, sir. Huwag sa pasawayan. Sige, sila. Upo lang data. Agang sabi niya? Agaan lang. Huwag na naman. Pero hindi man siya gina binimbilin ng bata? Obra-obra ako. May agikon na, no, kung maglakat ang yang lula na, kinaupod sa piskulahan balik. Kaya bulig na sa piskulahan ng lulaya. Kaya mga pinggan. So, doon sa pila ka milyon, una-una, hindi may ginasunututos. Ano ngayon sa iyang atiyak to? Pero pirminot lang. Dali lang kay balikantahan si Action Brian Morden ka pamati kamo sa aton sining pagdulong sang report angot sa sining himuslan nga bata 5 ka tuig ang pangidaron dira sa Banwasang Pontevedra. Kumabatian ini sa iban ina kinopyahan. Action Bray? Pabalon tas lang daan Ate so, Action Rex, ano, mabuot nga bata. Kag taas man yung mga grades, sir? Mga grades yung mga tagas man sa eskulahan? Tagas mo na. Sila ka mag-upod mo sila? Kali 3. Ilan sila? Ika-2. Ang edad sa magulang? Ang taon mananom. Ang ika-3 yan? Ang ika-3, 2 ka tuig. 2 ka tuig. So, ang magulang laki ba yun? Bahay man. Sila ka laki nito? Wala. Puro bahay. Sus ko. 3 ka sisters, panay 3 Marias galing ni Action Rex. Puro babae, tanan, ano? So, muna ang... Amo ning balay nilang ginapwestuhan ni sa video mo. Ginapwestuhan sang ano tong na-interview mo una ganito? Kwan, step lolo, Action Rex. Amo nang ilang balay sang bata? Amo ning balay sang bata, Action Rex. Ting balay sang kwanto, sang suspect. Diri man gatulog. Draman gali. Tiyang sapada, layo na da? Ang sa Action Rex, kung si Manong Bipat pa kayo na mga 500 metros. Tungo sa kilometros, gali layo pa gali Oo, muning dalan, pagkatuto, may balay. Kapag mga balay rin palibot, ng mga mataho man Action Rex. Doon lang, muning sa may likod, pag ito, bukid-bukid ito jutay, sir. Medyo mabukid-bukid na gamay. Lane lang. May suba na tusunan. May suba lang. Ang suba na po ini, bundaw... Daw, krek sa blaw sa pasaw. Ay, ito yung pamalay na. Ito linong na to, ay na siya makakita. Kung magagawa ka na rin sa likod yung mga pamalay diyo. Linong na to. Dahil pwede ka natin kagalakat na hindi ka makita. Ay, so may mga hilamunan, may hilamunan.
rugnan lamunan sa kauyan. Sige. Amo ning dalan Action Rex padulong dito. So tining okay. ining ginatuon ko subong. Makita naton to mga kalubihan, langka. Why ni pamilyang suspect ne? Di amo ni siya ang iloy utod. Ang biktima utod ng suspect. Ati din subong niya? Ang iloy. Oo, sang suspect ne? Ato sa kwan, ato sa bata, sa funeral. Okay. Oo. Nagupod to sila. Sa siling mga tinion action rex. Kung namutiya sang bata, nigiling tiya ini kung tawgo ng suspect? Tiya gid. Si Uto, yung ang iloy. Siling biktima, action rex. Subok ng klase malita. So, Lolo, diyo, galibog ulo yan nung nasulod sa utok. Yan nga, nahimo yan to. Kaya ang lisensya kini una, doon niya tong bata, ang biktima, kay malantaw sa tutoy. Bilang pamilya, dili naman katulog man sininga balay nga ini, siya may miniblaom nga mo tong himuon niya sa sininga hinablos action rex, no? Sobra ang sitwasyon sa Simaterion, karon lang sa hapon kasi gabi, kay pabati naman ang interview naton sa Women's mismo sa Pontevedra PNP. Basta ang inang balita, kung mabatian sa iban, kinopyahan na? Exactly. Manggot. May iba na diway. May iba na kadto. Waay pa. Klaro na itong radyo na kadto. Kami na pa first friend. O mo. Na. Di tatay ka cooperative. Ang ato lang dire, kay Tera naman sa pulis ang suspect, kag itugyan tani sa Pontevedra PNP ang investigation sini Action Bray. Angot sa kamatayon mo lang ni masyado kaluoy. Ang ginikanan sang bata ni Dinia? Ang ato to subong sa kwan, ato subong sa funeral. Okay. Ato man to gali. Dalagi mamangkot, dalagi kita tay may miga-miga ding inyo nga apo. May miga-miga ding nga bata subong yari do. Mamangkot-mangkot na to tani bla kon why no? Damo man dali pamalay sa lugar da. O damo Action Rex maglibot diri sa likod nila ni Manong ding nga balay. May mga pamalay ding nga dagko man sa likod. Sang sining nga mga susway gid laguro magpinsar nga ginbitbit cha toy pasuba tong bata to. Oo, galing kay sa sining lugar lang ning pamalay nga ini, sa likod to gali, suba na. Kag medyo kakahuya na gid ang area. So dito ya dinala nga sila lang to wala gid sang may nakakita. Galing kay tiway sang perpekto nga crime kay may isa nga nakatalupangod nga galakat ini sila nga duha. Amo to nakataglid abi nga didto kadto na suba kay didto ya nakit-an nga nagalakat ining duha ang suspect kag biktima. Kag nakit-an Manila sang mga last stress na nga sa sining nga bubon nga ini nagapanghinaw diri ang suspect Action Rex diri nagapanghinaw diri kay medyo nahigkuan siguro so nanghinaw siya diri gramo siya may bubon di mo Mario. So pagkatapos nagpasimple lang siya pungko man di sa sulod ni napuloy-an di nga daw suway lang iya sa natabo nagasinala na di ang mga pamilya sa pangita siya pungko na di siya kaglantaw di sa TV sa sulod siya nga puloy-an Action Rex. So, duway lang, kag ginpamangkot siya kung di niya gindalang yang inablo sa balya, nag-upod kami, pero papuli ko, nagsunod na sa sakon. Pero tiway na kuno makalabot di sa ilang sininga puloy-an Action Rex. So, muna, ang eksklusibo nga balita, gikan dire sa lugar sa sininga insidente sa Banwasang Pontevedra. Ini sa Action Brian mo na nag-report una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden reporting live gikan dra sa Banwasang Pontevedra kung sa din subo maning balita no. 5 katuig nga bata ni patay sang ginaligar tiya yan kung tawag na mo 20 anyos nga babae man kagang report ka daw ginhimoslan kay base sa initial nga pag autopsy sa bangkay sang bata ito may lastro ang kinatawo kag wala na sang panapton nga pang ibabaw ini mga kaaksyon no? Sige, basta importante nga ginpresentar tayo ni kag depende sa mga kapulisan ta, kaya ra naman sa custody sang pulis ang ining suspect mga kaaksyon. Standby anay Aksyon Alvin Graba sa balita mo dira sa patrol. Aksyon Eric Magbanwa, standby kag Aksyon Marlon Hinubia. Dire kita anay ho para sigurado may TC pampabakod sang immunity booster, alkaline base nga vitamin C
Bo sa trangkaso sa Kataro nga ginatawag naton. Ginakataro ka ginaubo akson Jomareng. Hindi ka magkamalaka, may tis gats pagid nga dugang, no? Mayara ka pagrosa nga nabatyagan ikaw tungod sang may tisi. Ang nami pagide, parisan mo sang bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag sis tumor goiter, kagiban pa, santon o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man sa online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page nila, pwede ka mo kapensahin na o kung magkapadeliver sa Kalusugan Yan Facebook page. Ayos kag sa mga kaaksyon tadra, malakay kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension, retirement loan, Malakay Finance Corporation. No? Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon. Mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta, second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko, inadulong sa inyo sa kaluan sang Jensen's Philippines sa Bacolod Living Water Christian Fellowship across ang GPI office sa St. Vincent Road, Barangay Tango, Bacolod City. Disyembre 7 ni, las 8 sa ngaga tubtub las 12. Second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko sa kaluan sang Jensen's Philippines Incorporated. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 1:02 ang aton oras, daw ka kulabos gid ko sang tinionta sa may mga greetings dira pa iway tanay. Ayo lang ko anay, kay daw ka kulabos gid sang tiyempo ta bangod sa sining breaking news. Standby lang basi may tiyempo ta karon malawagan tay na dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, 1:13. This time check is brought to you by ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time 1:14 ng aton oras. Sining bahin ko untang report ni Aksyon Alvin Glava sa patrol opisyal sang Barangay 2 maghatag bulig pinansyal kag food pack sa mga nasunugan kag napatyan kay inasang aga.
Angot sa sunog nga nagluntad, diyari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rexan na prioridad subong no ni Imelda Banguanga ang punong barangay sang barangay Dosa diri sa syudad sang Bacolod nga matagaan gid no sang assistance ni mga nakalabiktima sang sunog sa Purok Sigay barangay Dos diri sa syudad sang Bacolod. Now sa karon suno kay Banguanga ang paghatag sa mga food packs amo na ang prioridad nila kag handa na ang mga financial assistance nga igahatag man sa nagkalabiktima sang sunog, especially ining pamilya mismo sang 5 katuig nga bata nga lalaki nga napatay sa sunog kay nasang aga. In fact sunog direct kay Banguanga na contact niya naman kag nagpadulong kag nagpakig istorya man sa tag-iya sang Abi Funeral Parlor. In fact nagpasalamat man siya gani kay hindi way gid sila siya ginsukot sang dako kundi bilang bulig sa bata gamay lang gid ang ginsukot ini sa ila aksyon na Rex. No naga-apilar man si Kapitan Banguanga sa mga pumuluyo nga maguro alagmat man no sa ila sa labi na sa tungang kagabihon kangay agud malikawan ang tabo kangay sa kay nasang aga madumduman nga ang sunog nagsugod sa puloy-an ni Belinda Quadra naglaton sa pidaka mga kabalayan aksyon na Rex sa isa diri ang konfirmado nga napatay. Ari ang pahayag ni Kapitan Banguanga. Subong gina-assist pa lang sa SFC kung sino ito ang nasunugan. Kung kailangan partial ka, kailangan total. Ano ang assistance ka pwede mabulig, mahatag sang barangay 2 o official sang barangay 2 sa pamilya? Sa nila, sa nila, pag pasa naman sa balay nila, kiti total, wala na sila isaran. Ang ila, gidya balay na sunog, gidya mo, nagurong ako, gidya concern sa ila, inabisan sila ka total sila damage. May mabulig ka man sa pamilya ni itong napatay na bata? Ang sa barangay siyang automatic matag kami ari pa makabilistak ang mga food packs namon ari pa man di. So gaano pa kami sa buong kay Nina sa buong concern ang patay sila to nga sa Abi. So pasalamat din kami nga ato na to kay Julie sa istorya man naman ang Abi. At least matigaan niya lang kami gamay-gamay nga mga balayran para sa bata. Pasalamat din kami. At least so, gamay na lang. Pahayag ni punong barangay Banguanga. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kantuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Kapulisan sa Police Station 6 upod sa pamilya. Liwat makikita sa grupo sang napatay nga homoseksual. Agod nga magkuha sang dugang informasyon angot sa iya sining kamatayon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa plano karon ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 6. Upod sa pamilyang aliwat magkapagkikita sa mga kaupdanan sa tosang napatay nga homosexual na sapuan kahapon sang aga. Ang bangkay siningaran na sa advanced state of decomposition dala sa may Purok Lirio tos pagkatakuling agod nga makakuha sang dugang pagin nga informasyon nga makadugang hatag sang clarification kag dugang nga mga information angot din sa pagpatay sa sining biktima action Rex. Nausunod sa kay Bonilla nga may ara as lactory person of interest nga usoy karon kag ginatutukan pero hindi pa sigurado kung bala ini siya ang may kairabtanan sa kamatayon sang sining napatay nga ginkilala nga si RJ Espinasi nga pumuruyo sang sitio Sibukao Purok Rosas Pandan Barangay Banago. Sunod sa kay Bonilla nga gusto nila ibaluon kung bala amo ini ang imit kontani sa to nga mga tilihon ni Espinasi antes para man siya masapuan kahapon sang aga dira sa may area sang Barangay Takuling sa diin natabuan ning insidente nga pag-meet niya sa sining kilala sa tong Nobyembre 2 sang gabi matapos sa isa man ka birthday party sa Barangay Tangop. Yan ang palag sang hepe sa police station number 6.
continuous mo na ato nga operation. Pag comes sa mga witnesses na medyo bulubudlay, kamangita kung isang amo na naka-gabi o na-generic. So, basi pila kadlaw, no, basi may magwa man nga mga witnesses with regards sa pagpatay sining biktima generic. Pero hindi lang natin pagdali-dali natin investigation. Although nga mo bulubudlay ni siya, pero tingwan tang sa aton tanan-tanan nga ikasara nga mabuligan kung masulba rin nga kaso. Hambal sa uyang pati mga upod nga gindulong pa ni siya dito sa lugar da sa may bangga. Kung galing lang kay hambal ning mga upod yung mga upod na tanidlong sa iya. But din ang aton nga biktima nag-refuse na ba. So daway naman namilit ang iyang mga grupo kag nagkulat na dito, kag nagbalik sa tricycle kag nagbalik dito sa luli sa ilang lugar. So muna to nga pagkaaga, di nagdamakontak. Matigas na ba nag-remit sa nga tao nga na-contact niya sa cellphone yung napatay, sir? Amo pag ginaganing isa ka persona nga ginatagaan sa bungsang importansya ng bansang iya nga mga abyani, pero hindi pa natin na siya na mahambal sa hangin kay may mga person of interest nga tao dira sa area. Amot kung ini siya masanto man ba na sa ginambal sa iya grupo, kag ini sa mga persona santo man sa mga tao nga ginapaimbestigaran natin sa ating mga operatiba. Maging siyempre diretrim na din possibility mo, pero tagaan kami sa hiluay para maimbestigahan kung tuod din man siya kanindi. Pagapon, hindi na Christine Baliliang Hepe sa Station Number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Pablo nag-report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, si Aksyon Marlon Hinovia sa Capitolio Provincial ang igasunod tamay kang tanan sa bed capacity sa apat ka mga district hospital sa Negros Occidental, Pagadugangan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Eric sa mga agagin anunsyo kung palayag ni Hospital Operations sa Head Dr. Leonardo Eusebio ang plano sa gobyerno provincial nga pag-upgrade sang siring apat ka mga dalagko nga district hospital sa Negros Occidental para masulbar ining problema angos sa kanabuon sang mga pasyente. Ining apat ka mga hospital amo ang Silay, Cadiz, Cabancalan kag Valladolid. Sa Silay Hospital, subong 100 bed capacity, himo na nga 500 bed capacity, level 3. Sa Sirang Hospital, kung na-upgrade na, bali, teaching and training hospital ina sa ulihi, pwede sila magkabaton sang iga-train nga ng hospital personnel nga dira mag-tener o kung dira iga-house. Ang sa sunod sang Cadiz, himo na nga 300 bed capacity. Ang Cabancalan, himo man 300 bed capacity, level 2. Ang Valladolid, himo naman 200 bed capacity, kag level 2 man. Kung i-upgrade, but silingon ti magadukam masala sang hospital personnel, pero hambal ni Dr. Eusebio, unahon nanay ang personnel audit kung nabaluan kung ano bala ang kulang. Nga plano na talana nga iga-presentar sa patigayon nga Provincial Health Board meeting na pangunahan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Nga plano, aprobahan ni Governor Bong Lacson kag iga-pasaman sa Sangguniang Palaluigan for approval. Ang pundo, sabiton sa nga pag-upgrade sa apat ka mga hospital magahalin sa Universal Health Law Fund dalom sa Department of Health. Yari si Dr. Eusebio. Na there will be an increase of bed capacity sa aton nga apat ka hospital. Now, gin-request na ni siya because as you all know, ang aton nga population is growing. Gatubo ni siya every year. So, we need to increase ang aton services and bed capacity in order to provide quality care sa aton mga migrantes. Not only occidental side, but we also receive part sa sa oriental side, which we also serve, like in Cabancalan, may ara man tada mga oriental. There is Teresita Landoni, may mga kanlaon pataganing da, nagkakarto na sa aton, refer sa aton. Cadiz is the same, and Valladolid. So, ang gina-increase na. So, kung na-increase, kung sa lingon, i-expand ba ng structure?
o building? Actually, ang structure ta for the 4 ng suitable na siya. Kung malantaw nyo ang Valladolid District Hospital, may bago ta nga wing, nagdugang ta. Bago din na yan. Ang kasalukikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herumoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:25 na ang aton oras, 1:25 na, kadasig lang sang oras santa, no? Pero sa mga ka-aksyon tadanay ho, Santon Plus Herbal Coffee Gabarkada, makarelax sa paminsaron ta, wala pa nagakurog-kurog ang aton sining alawas. Hindi acidic ini siya. Santon kagbugos nga pamilya. Paputi, pampakinis ang aton kutis, pampadulas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag pampaputi, pampahumot sang ilong. Sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man nini baya online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.page or Kalusuganyan Facebook page, mga ka-aksyon. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, 1:26. Kadtuan tanang report sa aton sining mga out-of-town reporters. Sunahon tang balita gikan sa Sipalay City. Hacking incident at tabo sa Purok Balatong, Barangay Hill, Montilla, siyudad sang Sipalay, biktima Pilason. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Noy. Report kato madara sa sining tineon, may kang tanan ini Action Rex ang natabo nga hacking, no? Kung may ginlabo kagabi, mga last 9:30, no? Natabo sa Purok Balatong, Barangay Hill, Montilla, siyudad sang Sipalay, no? Mga pasado last 9 natabo ni kagabi. Kag ang biktima Action Rex nagaingalan sa kay Mark Magbanwa Maricasa, 28 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo man sang nahinambitan nga lugar. Suno sa report nga nakuha naton sa aton pagpulo pamangkot, no, sa natabuan sang ining insidente Action Rex nga ining biktima nagainom ini sa isa ka videoklihan daman sa ila sining nga lugar sa may Purok Balatong, no. Kag pagkatapos ang magpauli na ini, ginalambatan ini siya sang ginapatihan tatlo tanan ka mga sospetsado Action Rex. Kag ginpulihan ini siya. Ang isa lang ang nakilala sa mga tatlo ka mga sospetsado. Nakuha naton ngalan, no? Isa sa mga sospetsado amo si Tonito Lapore Izamora, 27 anyos ang edad. Kag pumuluyo man sang nahinambitan nga lugar. Ang duwa niya kaupod, wala ma-identify kung sinong mga ngalan sadto. Kag ining tatlo karon ka mga sospetsado ang at large, kag yara naman ang mga kapulisan naton padayon man sa ilas ni pagpatigayon sa investigasyon parte sa natabo nga paglabo sa kay Mark Magbanwa Maricasa nga nakaangkon ini Action Rex sang mga kapilasan sa magkatuhay nga bahin sang iya sining lawas. Kag subong man ang daw dako-dako dito, grabe-grabe gid ang sa iya sining nga ulo, no. Dako nga pilas sa iya sining nga ulo nga tugas sa paglabo. Una ini siya nga gindala dire sa may District Hospital, sa Merceditas District Hospital sa siyudad sang Sipalay apang sang ulihi gin-refer dira sa hospital sa siyudad sang Bacolod. Ang nangin kabangdanan, ano naman ang nangin rason kung hangin ni siya ang ginpulihan sa paglabo, gina-estabisar pa sa karon, no? Pinapadayon pang ginausisa sa ngaton mga kapulisan. Ang isa sa mga sospetsado, Action Rex, no? Nagkadto pa din sa infirmary kagabi, kag kadrising, kaya daw may pila sa tudlo, sunod sa pagpulo pamangkot, kuto sa mga attending physician, wala mabalaang isagri to siya sa mga sospetsado. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa siyudad sang Sipalay. Matapos ang Sipalay, katuantang Cadiz, naka-standby si Aksyon Roger Gotib. 54 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kaso pagpangawat voluntaryong nagsungka sa mga kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Voluntaryo nga surrender ng 54 anyos nga persona matapos may baluhan nga hindi siya mayarag gali nakapinding nga warrant of arrest nga halos 30 na katuig nga ining nga kaso nga ginapangatubang sa korte. Ang voluntaryo nga surrender gikilala kay Jerry Tordido y Aluntaga, 54 anyos ang edad, residente sa Sida Clauden, Barangay Jerusalem, Ciudad San Cadiz. Sa iya sini pagkuha sang police clearance sinigid lamang aga, gin-check sa i-warrant nga ara mismo sa record sa kapulisan sa computer nagwa ang yes nga pangalan. Mayara siya nga nakapinding nga kaso kag may warrant of arrest sa criminal case number 401-C sa kaso ini nga theft o kung pagpangawat kag in-issue pa sadto sang judge nga nagtaliwan nga si Honorable Judge Azilio Ledesma, ang judge ng RTC Branch 60 nga nakapet sa pa ining warrant of arrest Pebrero 5 tuig 1990. Ang iya sining nga piyansa nga ginapanugot sa korte 3,600 ka pesos nga sa diin karon nagatingwa na siya nga makapiyansa sa gidayon agod nga ma-release alin sa PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa mga kaaksyon tadra Santon Placer Baloel sa mga athletes naton la sakit kun kay isang pusog-pusugan ta kag lapadapa naton sakit kag tuhod banyosan lang sang sigurado kuha ang sakit sina, no? Santo kaayong lawas. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag sa online man mabakal ini kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page pwede ka mo order sang Santon Placer Baloel sa Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:32. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
pagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Namipatan nilang bada sa kanginan o galing kayong tiyempotan o hindi na magtugot pa. Sige, kita-kits, kita buwas diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig.
Magpa-goodbye na kita, daw kakulabos na ginsang tiyempota, daw pikiti ng orasan ta. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa diniginamang barangay upod kay Aksyon Well Masugaton. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong, maayong hapon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo